bites. So amo na ang bintaha kung adlaw-adlaw ka sa nga gainom di tribayo. Hindi lang nga makontrol mo ang kagaw, hindi lang makontrol mo ang virus, bakterya, kaya pa niya mamligan ang madamo pa nga mga kaayuhan kung ikaw adlaw-adlaw gainom di tribayo. Wow, right? D3 Bio! D3 Bio! D3 Bio! Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio with VCO. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na may ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nagkatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami nagkabalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubid sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Lidis, mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyong DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban.
Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 7 gis na sang aga. Ining oras sinadorongin sa inyo sang kaluan sa DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Tugay na nakabaton kami, wala pagyapon. Pero kay sa mo niya, kay di, imbes kamunikan kami tala eh, mauyan pa kami tala ni Captain. Tugay na ganyan nga, wala pa na kayong dala na mundi, doon namin na lang yung taramnan para mamuslay. Ini na ang tion ngay palabot sa kahanginan, mga reklamo nga dapat pamatian, mga problema nga dapat solusyonan. Ireklamo mo sa K5! Pagpangabuso may ginapaboran nga mga opisyalis ng gobyerno, ginatapakan nga mga kinamatarong sang tagsa ka mga individual, mga sektor nga nagasinggitan sang patas nga pagtratar. Aton ipalabot sa nakatungda kag diskusyonan sa kahanginan. Diri lang sa Ireklamo mo sa K5! Balita kag reklamo. Ireklamo mo sa K5! Mayad-ayad nga aga, mga ka-K5. Good morning sa mga mga pinarangga naton sa pito ka distrito sa syudad. Kog 43 ka mga kabanwaran sa probinsya sa Iloilo. Sa aton yakis sa K5 Iloilo Solid Supporters. Sa aton taxi, WBTC Patrollers, K5 International Fans Club. Sa aton yung listeners kag viewers abroad. Mapad jeepney tricycle e-bike drivers. Siyempre sa aton merkado publiko nagabaliga utano guys na manok kag baboy. Kag sa diin man ko tumarabutan sa aton pagwaragwag subong adlaw sa Domingo, Mayo 4, 2025 na kita karon mga ka-K5 sa programa nga Ireklamo mo sa K5. Kagkaron ako ang inyo nga alagad, ka-K5 Aaron Refollo. Welcome na mga ka-K5. Kay ato naman pagkadiskusyonan ang makakalatol sa ulo nga reklamo, isyo, mga pasaway sa balibot kag mga balita lokal, national kag international. Good morning mga ka-K5, kamusta? Kamusta ang inyong adlaw? Domingo na makita ang adlaw, Mayo 4. Sa pagkadasig sa gato niya mga inadlaw, naglabay lang, no? Kahaponan to ng gapit sa uno. Subong 4 na. Walo na lang kaadlaw. Eleksyon na dugay-dugay mga kabyanan. No, dali na mag-ausgar ang mga pumuluyo, no? Kung sino naman ang mga leader nga bago nga bagapungko sa konseho, sa mga banwa, kon na councilor, no, diri sa may SB member sa mga municipality, kag councilor sa syudad, no, sa mga K5 naton. Pero ayan, no, may bag-o bala, no, nga mga leader o representative sa mga kubos naton, yung mga kauturan kag kasubong man may mabilin balaayhan, no, may hawiran balaayhan ng mga kauturan naton, no, napupusuan, nahamutan nga politiko kaya magpabilin sa pulongkuan sa pwesto sa gobyerno, mga ka-K5, tidratan mabalaan sa Mayo 12, no, sa mga ka-K5 naton. Lapit na lang eleksyon, no? Ang pagpamugos, ang pagpamahog
nagampag simo sang usong ni subong no ibandra nagapamigos ang kay hindi kanila pag-support, hindi siya magsuporta sa kapolitiko o pogon niya no, sa mga K5 naton. Ang tanan nga pagpamigos, tanan nga pag pamahog or ano pa nga sahi sang makatuga sa mga masakit nga baratyagon sa ato yung mga kubos nga mga kauturan, may katapusan ina mga ka-K5 kag may kabalo kita ang Ginoo garan tawagin sa aton permi no alang tawon niya managapon kung sino nakakadapat no? Kung sino ang dapat gaan san sa paglaom nga makapungko sa pwesto gud niya magserbe sa aton nga mga kubos naton nga mga kauturan mga ka-K5. Good morning kay Ma'am Aisha Ahmad, kay Ma'am Bings PSJ, kay Sir Jesse James Garvidies. Have a blessed Sunday, sir. Kay Sir Reike Armentia. Okay, pasensya gid sa baka kay 5 naton, no, na medyo gaano aton nya tingog kay to bag-o lang kita no tapos ayos trangkaso. Kay man nakabanata naton sa nagligad sang ano pag alay naton sa pamatyag, naginom kita gadayon sang Mighty C no, ang alkaline base nga vitamin C. Kagkasubong sang Klinika D3 Bio no, napatay ang mga kagaw sa aton nga lawas. Kay isa pa no sa nagapahumok sa aton nga ubo mga ka-K5. Okay, may ngagaman kay Ma'am Aisha Ahmad, no? Hopefully the incoming leaders prioritize the will and good of the people, not their own profit. Yes, amo na gani mga ka-K5. Pilion naton ang politiko nga magaserbe sa aton, hindi sa ilang kaugalingon mga ka-K5. Sige lang nga no, kay kabalo kita ara sa aton mga kamot, we are Republican state and or we are Democratic and Republican state stated in our constitution mga ka-K5 ara sa aton nga mga kamot, so pati hindi kita magkakulba sa ila no kon tuway taman kamo gina-encourage nga ibarigya ang boto or ipabakal ang inyong mga boto, lain ang mismo ikaw nga individual nagtanyag ka baligya ko boto ko di way kita da kay kabutuhon ko o, lain ina siya sa ginasiling nga akong gaan ka ti wala nga nambal gini sang iban mga ka-K5 pero ti kabalo kita ang ulihi nga desisyon ara sa inyo, ara sa aton sa mga ka-K5 da. Good morning kay Ma'am Nefreda Sarmiento, nagatutok sa aton kay Sir Reike Armienta. Sa mga taga-barangay sa may nalipat kita sa Pueblo, dra sa may Mandurriao, ang pamahawa namon daligad day Sir EJ. Good morning da sa mga tricycle drivers naton, yung mga kauturan, mga pinalangga naton, yung mga tricycle drivers, kag e-bike drivers, mga ka-K5. Okay, this time, i-check natin ang atong sitwasyon diri sa may syudad sa Iloilo kung kamusta bla, no? Nagabasa pa bla? Basa-basa, dalanta, danlog, inano, kay ulan pa, nagabutlak na yan ang adlaw. So, kapon natin, si K5 Karen Badilla, amo na karon ang i-check niya, no? Ang aton kadalan, kung kamusta bla sa karon, nga Domingo nga adlaw, mga K5. Na hindi ba kalipat, no? I-share ang aton nga live, i-share ang aton nga programa no nga reklamo mo sa K5 ginalantawan ninyo subong kagakod nga no ma-inform ang iba naton nga kauturan sa aton nga programa karon kag sige na discuss no nga topic mga ka-K5. Hindi magkalipat nga mag sa kilala naton tuligan sa kahutik sa aton nga Sir Aaron no do ga problema kami ni Mrs. So kisa ti kapoy kita sobra wala gid kita puwersa ga panguhit siya kaya ano nami imnon man siya inom extend bisan round 4 kaya round 4 round 4 ay karon hanuton round 4 para baka round 4 mag-inom sang extend ay agay ay karon hanuton para sa situation na report niya naka-standby na si K5 Karen Padilla. K5 News FM Live Report. K5 Karen, good morning. K5 aron mayong aga singo kag sa aton yung mga tagpalamate ti kainayas ang kagahon wala pa yan ang butlak sang haring adlaw nagabukbo na ang actually ano ba lang sa
light to moderate na pagbukbo sang pag-ulan ang na-experiensya naton diri sa syudad sang Iloilo. Pero sa subong, as of 7:22 AM ka K5 aron, ang nagulo tahaw na ni ang pagbukbo sang ulan kung sa diin ti nagasidlak niya ang adlaw ka K5 aron kag amo pa lang ni nga oras ang medyo mahulo sakit na ka K5 aron no sa panit ang init nga ma-experiensya naton sa subong kanti ang aton naman yang nadala nun like sa ginamba mo kaina ka K5 aron kung mahulo danlog pati makambal kita nga nagabasa-basa pa ka K5 aron ang mga dala nun naton diriya sa syudad sang Iloilo bag-o lang kita naka-pull out sa may Iloilo Super or Iloilo Terminal Market ka K5 aron. Agud i-check bala kung tani kung bala nagabinaha dito kay ti kung may baluan, may mga drainage kita na dugay bala mag-subside ka K5 aron kung nagabukbo ang pag-ulan. Pero so far sa tuntong nga paglibot ka K5 aron sa Iloilo Terminal Market, wala man ka K5 aron na. Way man sa may pagbaha na nagalunta dito ya sa may Iloilo Terminal Market. Kag normal lang ang situation ka K5 aron no. May mga nagabinakal, especially ang mga nagakarinderya niya ka K5 aron kag nagaluto subong niya nga aga ka K5 aron. Yes, K5 Karen. So far no, way man sang ibang activity ka K5 Karen, no, kataway sang dala nato. Isa pa matabat-abotlak ang adlaw no. Amo gay ka K5 aron kaina may binaton may panran bala pero way man dili ka K5 aron na way man sang activity no diri sa syudad sang Iloilo nga ginpatigayon diri sa aton sa subong yang adlaw sa Domingo kung may baluan first Sunday subong bulan te kagina na labay man kita sa mga simbahan naton diri di medyo mahulod damo man nga mga kauturan naton ang nagasimba subong yang aga kay kung kalabanan ka K5 aron kung obserbaran ta halos tanan hapon ka K5 aron ang nagagadtoy sa simbahan agud magtambong sang misa pero sa subong yang aga ti lang ang medyo mahulotawhay ang mga simbahan naton sa subong yang aga ka K5 aron. Okay. Timayo kay K5 Karen. K5 Karen, ready ka na? Ready sa. Ready ka na? Walo na lang malakatlaw. Sa pagboto? Ay, wow! Perfect! Ikaw, ready ka na magboto? Iya sa K5 Karen. Maboto ako. Ang boto ko para lagid sa ay, bot na K5. Para, oo. Balaan ka man. Kaso ako, duwa-duwa, pali ka K5 aron na bago galing sa naligad mo, tali nag-apply ko sa local absentee voting, no? Kaya part mo dira ang media mo, ibudlay na ba, bala Sunday pa lang sa gabi, i-apok na ta sa Porto Distrito. Ay, amo gedya K5 Karen. Hindi ka nakabuto sa syudad. Amo gani, hindi nakabuto gani po. Ati sige ka K5 Karen kung magtrotaway, importante makabuto kita ka K5 Karen. Yes. Amo gina ang pinaka-importante, makaboto ka K5 aron. Yes, sa K5 Karen. K5 Karen, mamanamo ka salamat sa imong situational report. Ang iba naton yung mga balita na bantayan sa pila ka mga public affairs kag posting sa aton yang Facebook page ang Iloilo o kanang K5 News FM Iloilo digital mga ka-K5. Ang ining situation report ang inadulaw sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternatibong Medisina ni Doc Ramel Uy kag ni K5 Reyes Peha Umalay na palangga ang mga taga-Pototan. Upod sa patrol si K5 Ramilo Palek, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampyon na balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. News FM Live Report. Nabatian ang situational report ni K5 Karen Badilla. So far kataway sa dala naton kag wala man sang activity kada no. Timo na basa-basa na to galing. No? Halong gid sa mga motorista naton nga nagataras karon sa dalanon inay gid mo patawara no. So bago Domingo kadlaw ay makamuguro kalantuan gid nga no gid inay lang budlay ma disgrasyata mga K5. Timo na ginasiring nila ang disgrasya una gid sa lawas no pero ti kun ininay ka lang imposible man may malikawan ang disgrasya di bla. Good morning kay Mama Sel Baluro Kasiple. Good morning. Kay Gop na Guro Kape Madam Ay.
kay Mama Frida Sarmiento. Good morning kay Mama Nadalyn Shautong, no? Kay Ma'am Laura Sumagaysay, kay Mama Rita Yamecherina, Sir Edgar Badbaron, and Sir Mac Joe. God bless you both. Ay, si Sir Mac Joe ganito, no? Si Sir Mac Joe, idlaw kita kay Sir Mac Joe. Sir Mac Joe Buenavides, fellow Tio Ligad. To ka, wa kita balita sa Police Station 7. Kibot ko ra si Sir Mac Joe. Tikid kay Sir Mac Joe. Good morning kay Ma'am Nadalyn Shautong sa K5 Pasig. Ma'am, kamusta ka da? Si Papang Junjunski, kamusta ang tubungan, Pang? Sa mga kultura naton sa may panawasang tubungan, no, sa ulog sila, no? O sino kani ang tubong-tubong festival? Tubong-tubong festival dira sa panawasang tubungan, no? Subong na to Pang Junjunski ang festival dira. Okay nga, galanda sa mga pumuluyo naton, no, sa may panawasang tubungan. Okay, good morning kay Ma'am Sel Baluro Kasiple. Okay, sa mga K5 daton, kaunta ang ining ginpadangat sa aton yung reklamo mga kabyanan. O kondre lagid, no? Sa aton yung mga headlines diri. Ari karon kay tiamo ni ay sentro sa aton yung programa ang reklamo mga K5 kay pila pagid ka mga iga-discuss naton, no? Nga balita sa mga K5 ta. Kag sa aton yung mga headlines mga K5 ginadulog ini sang kaluan sang Clinica DTX 500 na kumiyara ka bala mga K5 sa ginabatsyag sang liver, kidney problems, arthritis or rayuma kag diabetes, no? Kag isa pa kung nagaminhod ba ng imong mga kasukasuan dira ang imong solusyon kay damo ng Clinica DTX 500 mga K5, no? May ara sa sang ampalaya extract sugar cane nga sarang gid ni, no? Pwede mo siya matumar niya mga K5, no? Nga bisang way kakakaon or after mo kaon kay hindi niya acidic, no? Mga K5, no? Okay kay Papa Junjunski tapos na gali sang mayuno pa. Okay. Belated happy fiesta lang dara, no? Sa Banuasang Tubungan mga K5. Now, kag sa aton yung mga headlines, mga K5. Lumuton nga folk tungod sa parado nga drainage sang tubig. O kon na barado nga drainage tubig, wala nagaubas sa distrito sang Haro. Ano naman yung bara-bara, 15 anyos nga na-rescue sa drug by bus operation sa distrito sang Haro, nagpositibo sa drug test. Ina mga headlines naton kag ti ining 15 anyos nga na-rescue sa otoridad or sa Police Station 9, iga-discuss nato na, no? Mga step by step niya na nga mga proseso, no? Kag ti ang disadvantage sang ining juvenile act nila, no? Ni ang ngalay, no? Mga K5 kag ti mo ni ti mo tong 15 anyos sa samtang sang damlag lang nga na rescue 15 anyos siya di kay kon 15 years old below ikaw do gina-consider bala, no? Nga wala kang discernment sa crime na ginhimo mo or kung 15 years old ka below, kaya na sunod dito sa Juvenile Act, 15 years old below ka, wala ka sang discernment, no? Pero tiara ka sa tunga 15 anyos, ito depende, no? Sa sitwasyon sa intervention sa departamento. Na nagakaangay nga departamento mga K5. So this time, i-check natin si K5 EJ Cordoba, nakastandby na sa linya ang otri sa reklamo mga K5. K5 EJ, standby! K5 News FM Live Report. Yes, K5 Aaron, good morning, no? Good morning, masapon sa mga tagpalamati, Yes, K5 EJ, good morning. Ano ning reklamo? Anong plastada ng isang reklamo agin padangat sa aton? Oo, K5 Aaron, no? Kay last time to, ligad na naton ko, ang galing kay medyo masako-sako kita K5 Aaron, so ginpanilagan lang naton K5 Aaron, kay titirmi makita dira nagalabay sa area nga no. So wala gid sang pagmag-o K5 Aaron, kag naglala pa gid. Kag isa K5 Aaron ka concerned citizen ang nagreklamo sa aton, pero nagpamalibad din siya K5 Aaron nga magpa-interview sa aton. Ginareklamo ya K5 Aaron ang dalan ngini dira sa distrito sang Haro.
labi particularmente kay Five Aron sa barangay Kamalig haron no kung sa din surunhan na ng gidsang series terminal iti dira nga area kay Five Aron permini ginalabyan gidira sang tawo kagang kuan gini sa amin road kay Five Aron no kagang amo sini kay Five Aron nga dalan may isa dira ka establishmento nga baligyaan nga sa mga affordable black kay Five Aron nga appliances mga materials mula sa motor at termigid dira dang mo tao nga naglabay. So sang time nga to kay Five Aron tungod sa dalan nga ni kay Five Aron nga lumuton kaya ang tubig wala naga-subside tungod sa drainage nga barado kay Five Aron. So siya kinita nga makadanlog may lang gani kay Five Aron kay nakapkanin ni siya kuno sa upod ya. Kag timing man kay Five Aron nga naglabay kita tingala naton dumay kay tipon-tipon so gindulugan naton kag puro kumangkot kita. So amoy adto kay Five Aron nga panugid siya sa aton tungod sa lumot sa putwok kinita lang siya makadanlog. So kung wala sini kay Five Aron ang upod ya siguro naglagtok gid niyang ulo ya kay Five Aron tungod sa putwok na lumuton. Baw kadelikado. Gani dugay na kay Five EJ lumot na. Ang pagtanilag na kon kay Five Aron almost 3 months na dira mo kay ti aga hapon nagalabay kita dira mo. Wala gid na nagaubas ang tubig at bisan pa kay Five Aron sang nagliligad kasi ni Mana nga grabe ang init wala gid na nagaubas ang tubig. Sa din nga barangay kay 5EJ? Barangay Kamalig haro kay Five Aron. Okay. So baliti muna mo Diyos ko. Pero sa mga kay 5EJ ang tubig subside naman, naghumas naman siya. Subong kay Five Aron wala pagid yan naga-subside kag nga padayon nga nagailig pababaw ang tubig pakadto sa kalsada kay Five Aron kay tungod sa epekto pagid no sang pagtupa sa mamulog nga ulan kay Five Aron. Okay. So kung natawon nga sa babaw niya sa footwalk ara may mga lumot tapos diriya ang pasaka naman sa kudal dire or sa steel matting dire nga kudal dire medyo nagapa slide siya no kag may mga lumot naman niya kay 5EJ ti kon ikaw nga gaagi dira siyempre magi ka dira sa may footwalk kid kiti amo nang provide agod hindi kaya mag-agi dira sa may dalan sa may highway kiti siyempre budlay na basi kumadigsa ka no pero magamo nga sitwasyon kaki 5EJ sa makating panamati naton kag sa may magaman ng sitwasyon to sa Companies and General Services Office or nagapaninno or nagaano pa ng serbisyo no sa idalom sining departamento kaki 5EJ tiyan mo na kung tigululan iban ga tohaw ni mga lumot-lumot ni labi na gid sa mandala naton tiyan mo ning mabudlay kon iban o kunang nakadanlo guro kaki 5EJ to guro bataon pa to guro baskog pa to guro ya mga dira sa 30s to 40s kaki Five Aron timakon mo kon maglabay diya karod ang dukoy-dukoy nga malam amo ning malabayan niya ti dugam pagid niya ti chinilas siya bidanlog ti mabudlay ning para siya kaki 5EJ ti palayo lang sa nagalabay diri nga mga may edad na or nabudlayan maglakat kag buaw oy no hindi na balagawa kakita kaki 5EJ ti makadanlog siya makadanlog makatupa ni sa may shoulder ni bala no or sa pinakabuko-buko ni bala kaki 5EJ sa dalan po Diyos ko patawara palayo lang duwa-duwa pero basi kon mag bukol ni ulo ya kag hindi lang bukol kaki 5EJ kag basi kon mahanog gini ulo ya bala magkalapilas si bala kakadelikado gid so ti paano ni anong plastada ni kaki 5 EJ why gid ni makagi limpiwan da una ko patulukon kay Five Aron do wala gid kagi limpyo kay Five Aron no kagang pinapagdira kay Five Aron kadelikado no kay nga ang tubig sa highway main road dito kay Five Aron nagalapad so ang tawo hindi wala na sang choice kay Five Aron wala nga alagyan nila kundi magpamalaw pa dito sa putok. So, may tendency gid kay Five Aron kung dira ikaw magagi, malabayan mo ginang putok nga lumuton kay Five Aron. Kaya kung dito ka sa main road magagi, delikado man kay basi masangit ikaw sa mga sarakyan nga nag-alagi kay Five Aron. Yes, amo nang makalangawa pagid, no? Kay magagi ka na sa dalom, ang imo nga ang mga sarakyan nga pakadto didto, ang ulo nila nga ti same kamo ulo, ti imong ulo yang nga nagalakat ka lang ga sagad ka man ka tan-aw sa likod kibase kon babapit ko siguro ka mga salakyan delikado na no ti isa pa hindi na ning lumot problema ring may naga-subside ning tubig ni ti man delikado kon gaagi ka naman sa or nakakagwapo sa porma mo kagwapa na nakalakat-lakat kalapit da tapos may nagapulok-pulok na nagalabay ang mga motor or salakyan before wheel vehicle ka K5EJ
matamsikan ka sang lamawan eh, bo Diyos ko patawara. Guba ginay adlaw mo. Magluwasa ko na magluwasa makadanlog ka, danlog, magbalintong ka dira. No, di masabyahan kanisang mapiskan kanisang tubi ka K5 EJ. So baliway ka diya gileg. Wala gid sa ka K5 aron naga-subside. Di basi kun way nabuho. Di basi kun puno na. Okay, aga ka puno ka drainage. Ay, karo. Kakapuno ka baskog. Ti ano nang dumay sakob na kuwita na lang na lalaton mo pang natungdan na nga basi kun natuyo pa to. Ano na sako na sa may buo na Oo, kasi 5 aron. Tinga may sako Amo pag hindi na pala mga tanon kay 5 aron gid ako. Ano ba si kon Diyos ko kay 5 EJ maluto kapag daan sang kaldo kay may birthday kapwa di kay 5 Jason Talaron. So basi kon ano na no. Gataba-taba niyo ni kita diri kay 5 aron di basi magsikan kita O gani tapos ang imo nga arang arang may sakong buho inano nagakabuta ka ni 3 days da. Oo, kasi 5 aron. Kay ginpanilagan ginato, no? Ang imbis ba lang exit sa tubig ngalin sa kalsada, magailig sa drainage. Nagbaliskat kay 5 aron, kaya ang tubig ngalin sa drainage, among gailig sa kalsada. Ay gwapo. Basi kung baliskat tong kalibutan niya sa dalong. Kasi kung bisal na ang drainage, nga wala man sang buho. Basi kung piyak ka planeta, tuguro, basi kung kadanaw, tos piyak, lis babaw, di sa aton, di mo itong ginpabaha, yung guro na ide. Sigawan sa tubig nila. Basi kay 5 aron. Sige lang kay 5 EJ di panawagan tani sa natungdan or sa mga barangay dalantani or may ara na bala kay 5 EJ sa syudad nga may ara ginatoka nga naga or ang GSO no tiga panglimpyo o nagapanami sa syudad naton or may ara man niya naasa niya mag street sweeper or may ara sa barangay or sino lang dang malapit kag may kabubuton dere or may obligasyon para dire gidman kung may ara ka kay 5 EJ. No, ti pang doon nila ni ining barado kag wala naga-subside no. Okay, hindi nila pagpatugayon ti 3 bulan ni way ka subside ni. Bisan glig ka tigilinit ga malahi ga basa hita mo isang tigilinit ga may tubig di ya. No, yun na pagpatugayon di no. Kay ti kalaway giban sa feeling madandog ka magbalintong matupa ka diri sa lamawan or matamsikan ka nga sa pagkagwapo sa imo, kagwapa sa imo, kay may date ka or ma-apply ka obra o kung din ka man makadto tapos matamsikan ka lang bago ba imadlaw. No, hindi na pagpadugay diyan no. Ibutang nila example ikaw galingon nila de. O ibutang nila ka example kung lingon nila patindogon mo sila kag hiriton taniblang salakyan kag patamsikan silang mabatsagan nila kay 5 EJ. Dinagoro sa mo nagoro kay 5 aron. Oo, muna sa mga himuon na dapat sa mga batinggilan. Nagapabungol-bungol sa mga obligasyon bra no. Kung may pala lang kundi kay 5 EJ. Bala mo no namin imuon. Oo. Hindi sila pagpalahon na, palahon tane kay may bara di kabra ta de, kadtuan na ka malig da kita dano da, nagkitihoy to di ka bara di kabra ka gano. Hindi ito ko di gani kagay baro ng buho pero wala gid nagailig ay butay nagasaka. Basi kun kanong kasang kumunoy da. Ginarolan tao gani sino basi may puyo bla ka baron. Basi kun kanong kasang kumunoy, kakigan kasang isa mo ka kumunoy. Delikado ng kumunoy kasi hindi ka nakabutwa bla kag Diyos ko. Pag butwa mo kanila hindi na bla si EJ Cordoba bla, si Toto Dids na bla. Aragay, kalaid. Sige, kaya 5 EJ follow up na rin siya natong dana no kung sino nang may kabubuton niya makasulsog na, baw sulsog. Namitan kagit sa sulsog kay 5 EJ na ano mo naman. Sige, kay 5 EJ follow up na niya, no? Makabay pati. Makailig na. Kung hindi magilig, ti wala uya na gining natungdan mga gamon corrected kay 5 aron. Sige, kay 5 EJ, madamo nga salamat sa imong kampiyon nga report. Sige kay 5 aron no, ini nga balita ginadulong ninyo sa kaluan sa D3 Bayo para subusi po nila na kag trangkaso mag D3 Bayo. Kag ni kay 5 Race umalay nga palangga gid ang pumuluyo sa bilog nga banwas ang tututan. Nagikan diri sa distrito sang Haro partikularmente sa barangay Gamalig, ini si kay 5 EJ Cordoba. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko ug kalingawan sa Iloilo number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Live Report.
Nabatian ang kampiyon nga report ni K5 or di K5 EJ Cordoba mga K5. Good morning kay Sir Kuro. Di magiba no K5 aron morning wala gani na sa paks ng gobyerno. Pumuluyo pa. Muna. Puwetak balo kon na mo na gani. Kon mga problema wala gani ka subside nga tubi sa karsada way gira sa pak. Pero kung lapit gani festival, lapit gani paraw regata, lapit gani dinagyag festival, kagano pa ka mga aktibidad, bao Diyos ko, pati mga Center Island, mga kapusok-pusokan, mga kaputok, mga kapusod-pusodan sa nga kilid sandalan, ginapintahan, no? Pero kung mo na gani, layo gani mo kaso, mga wala gani okasyon gani, bao patawara, tanawa. Doon sang kung matumduman nyo, kung lapit na dinagyang festival, usap pagkanami na may isang syudad, no, siyempre pasikat man eh, no? Pasikat kay tidamo bisita, makahalam doon yung mga bisita, no? Kung naman naman ni gani, no? Kung tigululan ayo gani ng way na gani sa mga aktibidad, no? So pinabayan ng mapatawara, no? Kaya muna ang ginasiling naton, kalaw ay sa pamatyagan, kung galakat kas dalan, natuon ka to sa Lamawan, may drainage gid man to, pero tidubay to gaylig. So hinano nga drainage ko, ihuksan na rin ang drainage na kagihaboy kung sino nang dapat, aboy na drainage na. Katalaka drainage, way gaylig, ba patawara. Bagay na sa nagapabaya sa mga muna, kung sino may natungdan dira, no? Dapat butang ka da, butang ka da. Kag pagyan sa salakyan, kag paasikan na kung kamustas pamatyag mo da. Pero tiya mo na, no? Kung ina batinggilan siya, kag kondamol siya guya, mga K5. Good morning kay Sir Balanza Cananoy RG, no? Kay Sir Max Benavides Feloteo. Good morning, ma'am. Okay. Kay Sir Balanza, wala pa bayaan na nila ang drainage, sir, kay 5 aran, kay wala pa kuno budget, sir. Anong budget? Kung gusto ho nila na ibang ganito nga mga dalan sa pungsod, Japan, China, kadasig to sa nila pag-ubra sa mga proyekto, kay ti para nga maserbe ang para sa tanan, no? Sa ilang nga pumuluyong, ini makpektuan da, ato niya, sos liwat-liwat, ang ginaobra, dalan, drainage, declogging, ay sos, pag-ulan, wala gailig, ay sos, doon namin sa panglubong da, no? Magpalanguyon la, ano kangay sa puyo. No? Kay Ma'am Aisha Asmad, no? This is not fairy tale as of now. As of now, all officials and government officials are busy for election. Yes, it is because all of the politicians who are dreaming or aiming nga makapungko sa opisina sa gobyerno, mga K5, they are struggling for powers, mga K5, nga aga-struggle sila sa power, kay ti democratic country kita, aga-struggle sila nga makakwa sa power, pinaagi sa aton nga tawo, no? Kay Sir Kuro, biskan gani wala guba, gina kayong drainage, kamay barado, wala ginasapak, mugani, mo sila na. Good morning kay Sir, kay Ma'am Belen Flores. Good morning, watching from Cornel Montessori Oton. Good morning kay Sir Cesar Cabalong. Kay Sir Macjo, kapi-kapi si Sir Macjo. Sakpalan ko da, no? Kay Apple Diap, Tabataasan. Good morning, shout out sa Mocor and Trivos Companies, especially Bing Tan, William Tan, from Apple, Tabataasan, Tubungan, Iloilo. So, okay, sa mga kauturan naton dra, no? Good morning. Okay. Awan na mga K5, mga kita mo lang problema sa dalan. Do ikaw na lang likaw para hindi ka mag-high blood, mga K5. Sa next naton diri mga K5 nga headline, amo diri ang 15 anyos ka na rescue sa drug bypass operation sa Haro, sus patawaran nagpositibo sa drug bypass operation, mga K5. Tanawa ang halit sang to give you background, ang operation na conduct, no, sang alas 11:55 mga K5 sang April 30 pa ini dira sa may barangay Maria Cristina Haro, mga K5. Dalaki ni ang subject,
para kay 15 anyos siya, tawag ni rescue, no? Minor mo. Pero ang minor ni nabaklan sa police passerby sa isa ka plastic sachet sa nga suspected Cebu gamit ang 1,200 pesos nga bypass money. Kag king imo na recover sa posisyon, duwa ka plastic sachet sang suspected Cebu. All in all, may market value nga 20,400 pesos kag 3 grams ang kabugatan sa suspected Cebu mga ka K5, no? Kag tanawa karon, no? Naka-actually no nakayno nanon kami kagabi. Kay may operation man kagabi, no, si Police Major Eduardo Chacon Jr. ang hepe sa Police Station 9 sa forsa man sa iyang mga operatiba. Kabalyati sir na positive gid to ang subject sa or ang na-rescue nga minor sa bypass operation. Pero titanawa mga kabyanan, according sa information nga nakuha iya naton, ang ining actually may ginikanan pa ini ang minor. Kag allegedly ginasugo ni siya sang iya nga tiyo na magdulong sang illegal nga droga. No, sang 12 anyos pa siya. Mga ka K5. Dati ari karon magluwas dira nagpositibo sa drug test. Sa Motsilingon kagamit siya sang illegal nga droga mga ka K5. 15 anyos ka-alarming kaayo, tanawag gadugay, gapabata, ang ginahalitan sa illegal ka droga. No? Pero electric ko ng tawanan naton iban kasi lang, no, nga ti sila biktimalan sang droga. Or so kumaga, may krimen silang biktima, no? Ti droga ni. Iba na kasiling, no? Hindi intensyon gani nila, tuyo nila ni. No, ilan ni will nga magamit sang illegal nga droga. Pero panantawon, illegal nga droga, aras tunga-tunga, ara landa, wala ka ginatawag, wala ka ginahikayat, ara lang, ginatulok mo. Ikaw nga mayo ka paminsaron, bisan na curious ka, pero nagdaog yang imo nga, ay hindi ko sala na. Kiti kabalo ka na no, naka-inculcate sa mga paminsaron nga sala ni. No, mo rin ginambal sa nga layi, mo rin ginambal ginalagay sa akong ginikanan, mga K5 nga tiyan mo na sala ng droga, no? Iban timayo galikaw, iban kidya wawagid, no? Iban na dala sang iban nagapati kita, no, kita nga tao may curiosity, may mga palamangkutanon, ti siyempre bagay illegal nga droga mamangkot ka no sa Boreanao. Anong ginalain niya ni sa mga mabakal sa mga pharmacy ha, no? Iba nagapamangkot ka ano ng epekto yaman, hindi na bawal ni. Iba nakatilaw, tinanamitan, hasta nga gin karir, hasta nga nagbaligya, hasta nga tiway naging karir na agad, hasta tiway na naubos ng iyang boss damlag. Naguba ng poturo ya. Gin survey na lang tong iyang mga tinuig. Imbes nga may liberty siya sa gwa sa presuan, pero tiara gin napili nila nga muna. May ara man iban, no, nga ti pagtilaw at iuay niya naguntat na naglaylo ikabalos lag ay tiyan mo nagling epekto, bawal gali. Deadline, no, grabeng epekto ya gali. So amo nang manami nga ti iba nakatilaw, ti way kita nagasiling no ginahikayat kamo na kon nga mag-intra magbiter sa illegal ka droga. So ang akon gira punto nga ti mas mayo naguntat kay iya sa pagtilaw, no? Wala ka na dalman, wala ka na buang, wala ka na kuging, mga ka K5. No, pero ang iba niya tinagsa padayon tiwag temi mo inyo na diretsyo. Pero ang isa pagid sa mga wala huya nga mga tawo, hirabi na gid sa ti allegedly tiyo yan no, ang sugo sa iya, no. Ang isa pagid nga nagatulod sa tawo nga nagatulod sa tawo nga mag-committer sing isa ka bagay. Ang influensya, no, o kon ng close relationship nimo sa isa ka tawo. Consider parental kaya hindi ba tiyo ini allegedly yo. Influensya suguon kat kay ti bailuan sang kwarta or consider abi nga either bailuan sa kwarta or pasuyopon ka. So kangay sini nga sitwasyon, no? Mga ka K5. Masiling naton kung 15 anyos ka kay tiga iban ang utok hindi pa niya bala buogid. Hindi pa siya buo nga makapaminsar nga
mga strongly disagree gid siya. Balak hindi ko ya to. Sala na hindi mo nang natudlo sa ako ni mama kag papa. Nga mga ka K5. Tiyan ni nahuya siguro or basi ginapahog o kun basi nadala sa kwarta kag ginapasuyop bla no. O konti basi kun namitan man siya mga ka K5. Ina mga posibilidad man lang no. Ginasiling naton. Ngayon hindi siya ba na makalikaw, ti kaluluoy lang, ining 15 anyos mga kabiyanan, sa pagkabata-bata, damo pa ni siya sang magyan, dapat nga ma-experience sa amo nga lamaharon nga edad, no? Well, karon kay I mean, 15 anyos siya, tidra naman masulod, mga kabiyanan, ang Juvenile Act ni Bla, no? Ang Juvenile Act ni mga kabiyanan nga or ang Republic Act 9344, ang Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 as amended by Republic Act 10630, no? Da naman sa masulod. Ang ginahambal diri sa layi nga children 15 years old and below are exempt from criminal liability but not exempt from civil liability. Kaya sa drugs ni. Na silindri, they will undergo intervention programs, not punishment. Sa RA 9165, no, sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, na siling naman riya, drug use by minors must be addressed through rehabilitation, not criminal prosecution. Drug test results are used to determine appropriate intervention or rehabilitation, not as evidence for criminal guilt. So kumbaga, ang resulta ni sa drug test, ginasilindri sa RA 9165, hindi niya nga mahimo nga ebidensya para sa criminal guilt sang 15 years old, mga ka-K5. Nakaswerte. Amo ning advantage. Siya nga, or amo ning no? Amo ning ginasiling nga pabor, no, sa mga minor 15 years old below, mga ka-K5. Gana silang padre, no, kung ma-rescue ang minor, he will be turned over to social workers or DSWD, mga ka-K5. Then tiyang pulisya i-refer ni, no, sa local social welfare development office or LSWD or CSWD o sa city, kagang bata ni o ng minor hindi dapat i-detain sa isa ka presuhan, mga K5. Tapos ang isa naman ka social worker, she will be so we're going to conduct a case study to assess if the child acted with discernment through though under 15 is not legal required for exemption, mga K5. So, ang ining assessment makabulig sa pag-design, no, sang intervention or rehabilitation program, no? O ara gyapon siya social worker kung anong iyang intervention sa ining kaso ng 15 anyos, mga K5. Okay, ang common naman diri mga K5, ang diversion or intervention program, kag ang minor ni required gini siya, no, nga ma-attend sa counseling, education, drug rehabilitation, and skills training under supervision. Tiyan mo yung programa, no? Hindi ni siya isa ka parusa, no? Or punishment. Kung isa ni siya ka reforma kag integration, no? Sa isa ka bata, nakiti siyempre ining minor ni dako pa ni, no? Ang iyang potoro 15 anyos pa lang siya, na maharon pa lang siya nga ma-retract siya, no? Agod niya mabag-o niya or no, matayuyon niya ang pagbag-o, mga K5. Sa ikapat dire, parental or guardian responsibility. Parents or guardians may also be required to participate in counseling and cooperate with the children's or with the child's rehabilitation, mga K5. Siyempre, ganikanan na kung guardian yan mo. Tiyan mo na, ang masakit sa part nila. Tiyan mo na, ibalo natin kung kabalo ang ginikanan or ang guardian sa sining minor, no, mga kaluluoy.
Ti amo ning bata ni butang managyapon sa baray darayunan kay ti ara sa 6 ka bulan, top 18 ka bulan ang pagkatiner, no? Niya ti depende na, no, sa sitwasyon sa mga ka-K5 naton. Sa mga ginikanan, no, sa mga guardian, babantayan nyo inyong mga kabataan. Subong nga bingadaan, wala to ng bypass operation. Nagapatimaan ng ang droga sa syudad ng Iloilo. Wala nagahubas, no? Wala sang makitaan mo bala nga may harap ti coverage. At kita nagaupod kita sa bypass operation, makita naton ang duway gahubas ing sa buhaw. Halin pa sang pag-umpisa naton surod sa media nga pag-upod-upod naton sa pagkandak sa bypass operation. Wala nagatuhaw or wala ubas ang illegal nga droga. Kundi sige gyapon nga sige may nagakadakpan, may nagaka-recover mga ka-K5. Hindi naman masiling nga gina-recycle isang pulis, no? Kay ti ginasunog ini siya sang taga-PDEA nang ginatipo na siya, ti ginasunog man na, hindi naman na masiling nga recycle ang ining mga shabu nga kaka-recover sa mga drug bypass operation sa mga K5 naton. So muna sa mga ginikanan, sa mga guardian, mantayan nyo yung mga kabataan, kaya dapat ibaloon nyo man kung sino ang mga tao nga ginaopda nila, bisan pa pariente nyo pa, marapit nyo pa nga mga miyembro sa pamilya, hindi gid ka mo magsalig, no? Delikado, subong. So kangay, allegedly, no, amaring 15 anyos, ginasugo siya daw sa iya nga tiyo para nga mag-run or kung mangin runner or magdulong sa illegal nga droga. Mga K5, titanawa, siya yung napahamak, tiyo yaya, tiyo mo tong na salbar sa kuntane siyang mapreso tungkol sa sining allegedly, no, illegal niya aktibidad, mga K5. No? Tiyo mo nang mabudlay, subong. Wala ka nakakilala kung sinong dapat mo updan. Isubong abi dapat ang or sa mga kabataan abi, no? Iba no curious, gusto i-try mga muna nga bagay or sa may circle of friends nila, no, ginabag-o nilang ilang attitude or ilang pag ginawi agad nga mag-fit sa circle of friends, no, or gusto nila nga updan mga ka-K5, no? Ti mo na iban grupo-grupo, ti iban ka siling drang ti meg tilawene, ti hindi ka magtilaw, ti hindi ka grupo naman, hindi ka diya, no? Dito kay spiyak ya. No, ti mo nang mabudlay, bantayan nyo get kung mas mayo stricto kaglay kayan ang iyong mga kabataan gud nya ti malikaw sa sining temptasyon kag impluwensya sa mga biyan nila nga kung sino man ang intra sa illegal nga droga mga ka-K5. Okay? Mayong aga kay Sir Jimmy James Garvillas aron pa mahawta chance na natani lang nga magpahamot sa barangay ti dugay may kadto na kag ipakayo na nila dayon and drainage laban may solusyon na karon aron para wala na may madano. Kamo na gani sir, ti chance na nila na nga kung may mga tagon bara nga may mga problema dalan inanala boom taratarat mo da, no, pinasikat mo da inyo na no, inyo na spot adlaw nyo na ni, no, durupi baka-bakay da bawti ko hindi kadulot ang imong pakitang tao ti babay kada lang bawi kasi direksyon to no? Good morning kay Sir Hodlo Montana, kay Sir Racoroko ka di magiba, nabisan ka di wala gubay na kay on drainage. So tiyan mo gani ang bot sa ilan. So kaulugot sila kung ikaw walang magdantaw mga ka-K5 nga mo ng sitwasyon. Dumambal ka na lang yung ibumayo ganitong iba niya pungsod sa Japan, China, sa iba niya pungsod da. Pwede na ginapadugay yung project ya, no? Ang ginapadugay nila ya, ang proyekto nga mapustan sa tao, amo na bariskad diya sa aton, wa ginapadugay nila yung antos ng tao kaysa sa proyekto nga ginahatag nila sa tao. No? Okay, sa mga K5 naton, kinakulapos sa kinasan siyempo. Baka namin pati mag-istorya sa inyo mga kabyanan. Hasta na lang sa sunod pagkida, no? Nga pag sa sunod pagkida Domingo ng adlaw, magkita na naman kita mga ka-K5. Sa mga nagtutok subong mga damogid nga salamat mga ka-K5. Along kamo subong nga Domingo ng adlaw sa aton yung mga kandidato nga nagapapili sa nagahilapit karon nga eleksyon.
Along kamo. Kabay pa no nga mangin malinong kag matawhayang para aboton ni eleksyon sa Mayo 12. No kay ti ilikawan nato no ang pangguba sa atong isigatawo. Kag siyempre kita nakahibalo or ang Ginoo nakahibalo kung sino ang magadaog kag kung sinong dapat hatagan sa siyansa nga baka panerbisyo sa tao mga ka-K5. Have a blessed Sunday sa mga tigpalamati naton. Sa pangalan na lang sa aton Chief Executive Officer si Dr. Ramin Itangoy kag sa aton Area Manager ka-K5 Reyes Peo Malay kay sa aton Station Manager ka-K5 Enrico Sorrita Jr. mga ka-K5. Kag ako naman si ka-K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan